Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 12 tuig 2022. Ako ang inyong atag Balita Action Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Comelec Bacolod nanindugan nga wala sang dinayaay sa eleksyon. Wanted person nga PDL sa Talisay PNP nakapalagyo. Sa balita national, Duterte luyag patsyon ang 3-5 ka drug lords antes nga magpanawag sa pwesto. Palasyo nagtukod na sa presidential transition team. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong Kalinasang mga balita lokal. Ginapanindugan ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito nga wala sang dinayaay ang eleksyon kag wala sang problema ang vote counting machine sa kon VCM. Suno kay Sorbito isa ka insulto para sa ilang pagkwestiyon sang resulta sang eleksyon bangod ila gintinguan nga madulong ang very accurate nga election results. Suno kay Sorbito nangin transparent sila kag ginapabalo ang tanan nga pumuloy pagiban sa media. Palayag pa ni acting election officer bukas lang magbaton o konsabton ang palamang kuntanon sa mga nalutos nga kandidato. Kung madumduman una ng aging kwestiyon ni Bacolod Mayor Bing Lunardia sang Grupo Progreso ang misteryoso kag hindi mapatihan nga resulta sang pinili ay si Lunardia ang nalutos kay Mayor-elect Albi Benitez. Kami, no, to make the story short, and the Office of the Comelec, sa Bacolod, sa Pungsod, we stand firm, no, that we have delivered a very accurate and credible election results, 2022 elections. Nabatihan si acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Ginpasiguro na Attorney Bong Dilag ang spokesperson sang talatapan ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez nga preparado sila sa anuman nga lihok nga posible pagahimuon sang kampo ni Mayor Bing Lunardia kasunod sang natabo nga resulta sang eleksyon tinalikdad nga Lunes. Suno kay Dilag ginamatarong sing ila ka sumpong sa politika ang paghimo sang legal nga aksyon apang handa sila nga tubangon ang ining issue sa nagakaigo nga forum. Ginpahayag ni Dilag ang pagsuporta sang Bacolod noon sa kandidatura ni Benitez ang saka klaro nga ebidensya sa gusto matabo sang pumuloy nga pagbago. Sa karon mas ginatagan prioridad ni Benitez ang kahandaan para sa pag-umpisa sang iya trabaho bilang bag-o nga alkalde sang syudad sang Bacolod. They can always raise those issues and we will answer that in the proper forum. Importante sinada nga ang resulta sang eleksyon nagpakita nga ang pumuluyo sa Bacolod sobra 171,000 at hatag ni Mayor Albi. Nabatyan si Attorney Bong Dilag ang spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez. Sa iban nga balita lokal, malipayon nga ginapabalo ni LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Gaudioso Hedespan ang mga pumuloy sa mga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga formal na nga ginbuksan sang ila ahensya ang Driver's License Renewal Office o kon DLRO nga nahamtang sa may ikaapat nga panalgan sa Ayala Malls diri sa may Bacolod City. Suno kay Hedespan, ini ang sarang makaservice sa mga drivers sa mga salakyan nga plano nga mag-renew sang ilang nga lisensya. Ginpahayag sini nga tuyo sa ilang ahensya nga mabuhinan ang tama kagotok sang tawo nga nagapadulong sa may LTO Licensing Center sa may Cottage Road, Barangay 9, Bacolod City. So far as LTO is concerned, will be transferred here sa Ayala DLRO, which is more spacious, no, considering this is one of the biggest, if not the biggest, no, in the whole country. This is a 200 square meter licensing office in a mall setting. Nabatian ang tingog ni LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Hedespan. Sa dugang pang nga balita lokal, nagpakuno-kuno nga nagasakit ang tiyan agud buligan sang pulis nga makapahuway sa Guasang Custodia Facility apang nagpalagyo ang saka preso sa may Talisay Police Station sang Miyerkules sang aga Mayo 11. Ang suspect gikilala kay Arnel Ocana, legal ang edad, may asawa kag residente sang sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Syudad Santa Talisay. Si Ocana may kaso nga pagpanghimulos sa may Mandawi, Cebu kag Tapuan nga wanted person sang otoridad sa among nga lugar. Mangisa pa lang kasimana sa iniyang nadakpan kag natala na nga turnover kuntani sa may Mandawi apang wala madayon na bangon sa Mayo 9 nga pinili ay. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan ng Hepe Santa Talisay PNP, nagaisahanon nga nag-duty ang desk officer kag jailer nga si Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Calajes sang nagpangaw isang bulig ang preso kag ginpagwa niya sa custodial facility. Ginpahigda sang jailer sa bangko kag nagbalik sa desk apang magpanawag sang medical personnel sa may Talisay City Health apang sang iya inigin balikan wala na ang preso kag nagpalagyo.
Ang suspect nagpalagyo sa kilid nga entrance ng ila opisina kag naglumpat sa pader kag padayon pa nga ginapangita sang otoridad. Ginpathag ni baybayan nga nagaisahanon ng pulis sa bangod naka-deploy pang iban nga kaupdanan sini sa bago lang natapos nga pinili ay. Ginpahayag pa sang hepe nga restricted na subong si Kalahes kag ginapa at hag sa natabo. Nagpanawag amin sa publiko nga magpanugid sa kapulisan kung ila masiplatan ang nagpalagyo nga preso. Sa katapusan nga balita lokal, napulo ka mga persona ang na-rescue matapos nga naglugdang ang motorbangka sa may baybayon na sakop sang Sibunag, Guimaras sa kahapon nitong Miyerkules. Kinpahayag ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Chief Commander Joe Luis Mercurio, napulo ka mga persona ang sakay sa motorbangka alin sa may banwasang Valladolid. Pagpadulong kuntani sa may isla sang Guimaras sang naglugdang kag maswerte nga naluwasa sang mga naglabay ng mga fishing boats kag commercial vessels sa lugar. Ginpahag ni Mercurio gilayman nga nagresponder ang Coast Guard substation sa may banwas sang Hinigaran para sa investigasyon. Ginpahag ni Mercurio nga base sa inisyal nga pagpangusisa sang Philippine Coast Guard, ang motorbangkang wala sang permit kag hindi otorisado nga magsakay sang pasahero sa baylo nga pangawat lamang sang panahon para magbiyahe kag ginabutang sa alang-alang ang mga pasahero. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:14. D3 Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga Radio Philippine Standard Time las 6:21 kag karon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga luyag sini nga patsyon ang 3-5 pa ka mga drug lords antes sini nga magpadaog sa pwesto sa Hunyo. Liwat nga ginpangabay ni Duterte sa masunod nga presidente nga padayunon ang kampanya kontra illegal nga droga. Sa tape address ni ginpagwa subong adlaw Mayo 12, nagpangabaybahan si Duterte sa mga nagatrabaho sa gobyerno nga batuan na ang mga imbolbado sa
illegal nga droga. Ginpahayag ni Duterte nga hindi ini magpangayo sang pasaylo bangot sa iyang gyera kontra droga. Sa datos sang Philippine Drug Enforcement Agency akong pedaya tubto Pebrero 28 tuig 2022, mayroon sang 6,235 ka mga tao ang napatay sa kampanya kontra droga. Sa iban nga balita nasyonal, nagtukod na ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sang Transition Committee para masiguro ang masulhay nga pagsulod sang masunod nga administrasyon sa Hunyo 30. Sa Talk to the People ang ginpagwa sang Webes nga adlaw Mayo 12, ginpahayag ni Executive Secretary Salvador Mejaldea nga nag-issue na si Presidente Duterte sang Administrative Order kon AO 47 nga nagatukod sang Presidential Transition Committee kon PTC. Suno kay Mejaldea, ang PTC ang manguna sa pagpatuman sang transition activities sa bugos nga gobyerno ag magapasiguro man nga hindi maapektuhan ang paghatag sang serbisyo sa publiko. Nasaad sa mando sa tanan nga departamento, bureaus kag talatapan sang gobyerno nga maghimo man sang ila kaugalingon nga transition committees. Si Mejaldea magaserbi nga chairperson sang komitiba. Inang nalakipan man ang Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., Finance Secretary Carlos Dominguez III, Budget Undersecretary Tina Rose Marie Canda, kag Socio-Economic Planning Secretary kag National Economic and Development Authority o NEDA Chief Carl Kendrick Chua. Samtang ginrekomendar ni outgoing President Rodrigo Duterte sa magabulos sa iyang umpisa ng pagproseso sa pag-amyenda sang konstitusyon na lakip man ang rekomendasyon nga pagbasura sang party list system nga ginaabusar sang leftist group. Sa tape address kinasang aga, ginpahayag ni Duterte nga dapat trabahoon sang masunod nga presidente ang charter change sang mas temprano para hindi maghatag sa impresyon sa publiko nga luyag panila sang termino. Una na sadto nga ginduso ni Duterte ang federalismo nga sahit sa paggobyerno para masolusyonan ang national economic ag power imbalance. Sa idalom sini ang Pilipinas ang pagatungaon sa mga estado kag ini ang tukuron base man sa mga exist. Ginsuwestiyon man ni Duterte sa masunod nga administrasyon ang pagbasura sang party list system bangod naga-claim ini nga ginausara sang leftist para gubon ang gobyerno kag ila ini nga mailisan na. Nagligad nga Marso, ginpahayag ni Duterte nga legal front sang Communist Party of the Philippines sa CPP ang kabataan, anak pawis, bayan muna, at teachers kag Gabriela. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginbasura sang COMELEC ang motion o kon motion for reconsideration nga nagapilara nga ideklarar si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang nuisance candidate sa 2022 presidential election. Base sa resolution, ginpahayag sang COMELEC nga napaslawan ang petitioner si Danilo Lihayhay nga magpresentar sang bagong argumento sa iyang apelasyon. Ini ang gindesisyonan sang COMELEC and Bank sang Mayo 11 o kon kahapon nga adlaw. Kagang resolution ang permado nanday COMELEC Chair Saidamen Pangarungan, Commissioner Socorro Enting, Marlon Casquejo, Aime Forelino kag Ray Bulay kag Aimee Torre Franca Neri. Nag-inhibit naman si Commissioner George Garcia sa kaso kasunod nga siya sa atong nagaserve nga legal counsel ni Marcos. Bangon sinigin affirm o kung nagapabilin ang desisyon sa COMELEC Second Division nga ginpagwa sa atong Disyembre 16, 2021 nga nagabasura sa petisyon ni Lihay. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:27. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 12, 2022. Sa liwat akong inyong tagbalita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.